Sa number 6, masobra sa 11 million pesos nga balor sa iligal nga droga nakuha sa separado nga mga drug operations. Gindakop sang katapos ng City Drug Enforcement Unit ang 21 anyos nga lalaki matapos makuhaan sang 2,040,000 pesos nga balor sang suspected shabu sa Purok Nami-Nami, Barangay Banago sa Bacolod City sang Domingo. Pulo ka pakete sa ginasuspetsuhan shabu kag duha ka bugkos ang plastic nga may unod nga iligal nga droga ang na-recover kay alias Ren. Samtang isa ka solterito ang nakuhaan sa masobra sa 5 million pesos nga balor sang suspected shabu sa ginpatigay nga buy bust sa Hacienda Busay, Barangay Punta Mesa, Banwa sa Manapla, Negros Occidental, sang Sabado. Ginkilalang gidakop kay alias JM, 19 anyos, residente sa Barangay 1B sa Manapla. Nakuha sa iya ang 25 ka pakete sa suspected shabu, 3 ka knotted plastic bags ang ginasuspetsuhan shabu. Sunod sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa Negros Island Region, makabig si alias JM nga isa ka supplier sang droga sa Manapla kag kaiping nga mga lugar pangod sa dako nga bulto sang shabu nga iya gina-deliver. Samtang na-recover sang kapulisan sang masobra sa 3 million pesos nga balor sang suspected shabu halin sa isa ka ginakabig high-value individual sa Purok 5, Barangay Liptong, sa Valencia, Negros Oriental. Nadakop ang subject nga si alias Jeric sang Zamboanga City.